Magatulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports. Aksyon! Balita! Kagkaroon ang inyong news team. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Sa mga headlines sa mga balita lokal, Mayor Saiko nagpahayag nga ginarespeto ang desisyon sang pumuluyo sa pag-ilihir sang bagong alkalde sang Kabangkalan. Balanse nga kadamuon sang babahi kag lalaki sa konseho sang Bacolod ginalauman sa masunod nga administrasyon. Giimbestigasyon sa pagmalfunction sa mga VCM kag SD card sa adlaw sang eleksyon ginsugudan na. Kag 85% sang targeted eligible population target bakunahan sang gobyerno nasyonal antes magtapos ang bulan sang Hunyo. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57. Maayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Mayo 15, 2022. Akong inyong atag balita, Aksyon John Diaz, kag karon sa detalye sa nagapanguna o kung sa balita sa lakat sang panahon. Ang frontal system ang nag-aapekto sa extreme northern Luzon samtang intertropical convergence zone naman ang nag-aapekto sa Mindanao. Sa pinakauling nga weather forecast ang pag-asa nga gin-issue las 4 ang takna sini nga hapon na ibaluan nga sa Batanes makabatsag sang magaluumon nga kalangitan nga may pag-ulan bangod sang frontal system. Apang wala naman sa signifikante nga impact nga madulot ang amo nga sitwasyon. Ang Mindanao, Central Visayas kag Eastern Visayas naman na maka-eksperyensya sa magaluumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguo bangod sang intertropical convergence zone. Ginabisuan naman ang publiko sa posible flash flood o landslide bangod naman sa mabaskog nga pag-ulan. Samtang ang Metro Manila karabiling nga bahin sang pungsod Pilipinas ang maka-eksperyensya sa magaluumon tungtong magaluumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguo bangod sang easterlies o kung localized thunderstorm. Ginabisuan man ang publiko sa mga posible flash flood o kung landslide sa sining nga mga tinuon. Ang temperatura naman sa pungsod Pilipinas ang mabatsagan magasugod sa 25.6 degrees Celsius tubto naman 32.3 degrees Celsius. Ang adlaw ginalauman magabutlak tag alas 5:28 sang aga buwas nga adlaw kag magatumod naman alas 6:17 ang takna sa gabi. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:59. Kagkaroon sa detalye sa nagapanguna ng mga balita lokal. Ginarespeto ni Mayor Pedro Saiko ang indesisyon sa mga botante sa sulad sang Kabangkalan na ligad nga Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Sa mensahe sang alkalde, iyagin pasalamatan ng mga pumuluyo sa syudad sa suporta sa iya administrasyon kag paghatag sang kahigayunan nga makaserbisyo sa publiko. Iya man ginapanawagan nga suportahan ang bagong administrasyon para mapatinad ang syudad sang Kabangkalan. Si Saiko ang nakakuha sang 36,661 ka boto kag napierde sa kasumpong sini nga si Benji Miranda nga may boto nga 36,889. Magluwas kay Saiko na lutos man nakatandem sini sa pagka-vice alkalde nga si Raul Rivera nga kasumpong nga si Mig Saiko. Si Rivera ang may 25,790 ka boto samtang 37,773 naman ang kay Saiko. Ang pamilya Saiko ang isa sa mga political family sa Negros Occidental kag madugay na nga nagapangalagad sa syudad sang Kabangkalan.
Ginapaabot nga 7 ka mga lalaki nga konsehal kag 7 ka mga babae nga konsehal ang magabug-os sa masunod nga konseho sa syudad sang Bacolod. Ini matapos nga 5 ka babae ang nagdaog sa pagkakonsehal nagligad nga May 9 nga eleksyon nga ginakalakapan ng de Councilor Cindy Rojas, ang Simple Distrito, Celia Flor kag Pausi. Sila ang pag-aupdan sa duha ka babae nga ex-official members nga Sunday Liga ng mga barangay president Lady Gles Gonzales Palen kag Sangguniang Kabataan Federation President Ayesa Joy Villaflora. Ginpayag ni gender advocate kay Councilor-elect Celia Flor nga madugay na sini ginaduso ang 50-50 composition sa mga babae kag lalaki sa lokal o national, partikular na sa legislative agendas. Pero ginklaro ni Flor nga hindi lamang para sa mga babae ang mga programa nga pagatutukan sa konseho kundi para sa tanan nga pumuluyo sang syudad sang Bacolod. A gender advocate namin ganun siya because even before when we started our program on women in politics, we've been calling on even gender balance local and national legislative councils. So hopefully maintindihan sang tanan, hindi man na siya nga siling kutungod kay babae. Tanan na nga programa pang babae lang. Nabatihan si Bacolod Councilor-elect Celia Flor. Sa iban pa nga balita lokal, pamunuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang pagbukas ng 2022 Lac Bayanihan Tourism Fair sa Activity Center sang Ayala Malls Capital Central sa syudad sang Bacolod duwas nga adlaw Mayo 16, 2022. Ini ang pagkasugdan sang opening ceremony nga pagkatambungan man ni Department of Tourism Region 6 Director Christine C. Mancinares. Pila sa mga aktibidad amo ang accreditation unveil sa Mayo 16 to 20, Heritage Tour sa Bacolod Talisay Silay sa Mayo 18 to 24, Culture Hub Tour sa Mayo 19 to 25, kag Tourism Officers Night sa Mayo 20. Ining ang aktibidad ang magalawig to Mayo 29. Una daligin siling ni Lacson nga naglaom siya nga mabalik ang pagsanyog sa industriya sang turismo sa Negros Occidental subong nga tuig mangud sa mataman nga magdamo sa mga bisita sa mga tourist destinations. Antes ang COVID-19 pandemic, ang Negros Occidental amo ang ginakilala bilang isa sa mga probinsya nga may madamo nga turista sunod sa isla sang Boracay. Ginkilala sang lokal ka gobyerno sa syudad sing Sipalay sa probinsya sang Negros Occidental ang licensed pilot, wildfire photographer kag conservationist nga si Floyd Pizon Bermejo nga among nagkuha sang litrato sang agila o Philippine Eagle nga makita sa first polymer banknote nga 1,000 ka pesos o 1,000 peso bila. Sa Facebook post ng Sipalay City Government, si Bermejo ang nagdako sa barangay San Jose kag anak sang empleyado sang minahan sa among barangay. Base sa Facebook post sang Sipalay City LGU sa interview kay Bermejo, ginpaig sini nga nag-umpisa siya sang bird hunting upod ang iamay sa nabukid gamay sang syudad agod mapangita sa pagkaon kag sa subong naga-bird hunting siya gamit ang pinasahi nga armas kag kamera. Sunod kay Bermejo, luyag niya ipakita sa publiko kung anong importansya sa pagtatap sa wildlife kag naglauman siya nga paagi sa iya makuha nga litrato mangin aware ang mga tao sa nagakahanabo sa palibot kag makabulig nga masalbar ang nasambit nga mga sapat. Ang imahe sang Philippine Eagle ang ginkuha ni Bermejo sa Philippine Eagle Center sa Mindanao sa tuig 2017. Nagpadala man sa mensaheng Bangko Sentral ng Pilipinas kay Bermejo kag ginhingyo siya nga gamiton ang iya litrato para sa banknote kag kung pila ang iya sukot apang ginihatag niya ini nga libre sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Nagapabilin sa gihapon sa pila ka mga lugar sa syudad sang Bacolod ang campaign material sa mga kandidato nagligad yung Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Sa paglibot sa Aksyon Radyo Bacolod Patrol subong nga adlaw Domingo, makita sa gihapon ang mga campaign material sa pader kag poste. Apang may mga lugar naman sa karon nga limpyo na bangod sa pagpaningwa sang pila ka mga kandidato nga kakaso ng ila campaign materials. Nagligad yung Mayo 11 nagtukod sang Post-Election Cleanup Committee si Mayor Evilio Noradia agad tutukan ang pagkakasa mga campaign materials nga ginpanapik sa mga kandidato sa syudad sa Bacolod sa tion sang campaign period. Ginhingyo sang komite ang bulig sang Association ng Barangay Captains kag Sangguniang Kabataan agod mapadasig ang pagkakas kag mangin normal ang estado sang mga dalanon. Una nga pagkakason ang mga campaign materials para sang tarpaulin bangod mahapos lamang ini nga kuhaon. Ikumpara sa mga posters nga direkta natapik sa mga padera. Pila sa mga tarpaulins ang ihatag sa La Consolacion College Bacolod agod ma-recycle sang mga estudyante.
Sa mga police report, patayang isa ka Ilognon matapos ginluthang las 9 kagabi sa Sitio Tapol, Barangay Salong, Syudad sang Kabangkalana. Ang biktima ginkilala kay Carlo Norbe, 42 anyos, residente sa Puro Kansilayan, Barangay Tabo, Banwas sang Ilog. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo, nagapanglakato na biktima sa kilid sang kampo, pauli na kontani sa iya lugar, sang hinalin na lang ginluthang sa duha ka mga lalaki. Gali naman gigindalang biktima sa Lorenzo Zaico District Hospital para mabulong. Apang alas 11 pasado kagabi ni siyang napatay samtang ginabulong sa ospital matapos sa kaangkon sang madalong mapila sa iyang alawas. Sa pinakauling update suno kay Melgarejo, nakilala na sa mga kapulisan ng mga sospek apang hugod nga wala sini giningadlan bangod nagabadayon pa ang manhunt operation. Ginabulong karon sa San Carlos City Hospital ang 20 anyos nga babae matapos naigo sang stray bullet o kon layaw nga bala kahapon sa Sitio Panuluan, Barangay Guadalupe, Syudad sang San Carlos. Ang biktima ginkilala kay Rhea Joy Iscanilla, nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Ruby Aurita, ang Deputy Chief of Police sang San Carlos City PNP, samtang nagapanglakato na biktima upod sa iya pakaisa padulong kontani sa isa ka tiyangge. Aksidente ini nga naigo sang stray bullet gikan sa armasang sospek nga ginklala naman kay Ronnie Canubas Senior, 53 anyos. Sa pagpagusisa sa mga kapulisan ay baluan nga nag-away si Canubas kag i-asawa, rason nga ini siya ang nagpalupok sang wala may baluan nga kalibre sang armasa. Sa Iskanilya nakaangkon sang pilasa na wala nga bahin sang iya nga paag kag karon ginabulong sa ospital, samtang ang sospek nakapalagyo matapos ang insidente. Sa pinagkauli nga balita lokal, arestado ang isa ka talisahinon matapos nakuhaan sang armas nga nagalupok sa National Highway Dalan Rizal, Barangay 3, Banwas sang Hinigaran. Ang naaresto ginkilala kay Antonio Barrios, 48 anyos, residente sa Barangay San Fernando, Syudad sang Talisay. Sunod kay Police Captain Ryan Villasario, ang officer in charge sa Hinigaran Municipal Police Station, samtang nagabatigayon sang Comelec checkpoint ng mga kapulisan in plain view, nadakpan si various akto nga nagahupod sang isa ka improvised handgun o konsolpak nga may isa ka 12-gauge ammunition o kon bala. Si Varios ang nahunong karon sa custodial facility sang Hinigaran Municipal Police Station kaya nagapatubang sang kaso nga paglapas sa lahigan nagadumili sa paghupod sang illegal nga armas, may kaangtalan sa Comelec Resolution 10728 o kon ang Comelec gun ban. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Una sa balita! Una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time las 6:07 sa mga balita nasyonal. Investigasyon sa pagmalfunction sa mga VCM kag SD card sa adlaw sang eleksyon ginsugod na. 85% sang eligible population target bakunahan sang gobyerno nasyonal antes magtapos ang bulan sang Hunyo. Ang detalye sa nagapanguna ng mga balita national sa pagbalik sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Nagkakinahanglan ka bala kapital sa negosyo, lakat sa abroad kag iban pa, mag-apply. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kaya pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga kasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination, maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman apat kumansaka kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination, maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Dati tumakami nga ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan ma Sa detalye sa nagapanguna nga mga balita national. Ginampisa na sa Commission on Elections sa Concomelec ang ila kaugalingong investigasyon angot sa pag-malfunction sa pila sa mga vote counting machines kag SD cards sa atong adlaw sang eleksyon sang Mayo 9. So kay Comelec Acting Spokesperson Attorney John Lex Laudianco,
Tuyo sini nga pamatud-an nga wala sang nagluntad nga dinayay sa nakaligad nga eleksyon. Samtang una diri ginanunsyo na ni Comelec Commissioner Marlon Casquillo nga nakigsapol na sila sa Project Management Officer, Department of Information and Communications Technology kag Comelec Advisory Committee angot sa nasambit nga issue. Plano sa Commission on Elections nga iproklamar sa Martes, May 17 ang 12 ka mga nagdaog nga senador kag pila ka mga party list sa nakaligad nga 2022 elections. Sunod kay Comelec Commissioner George Garcia, kung matapos ang canvassing sa nabilin nga Certificate of Canvass, magasugod gilayon ang preparasyon sa deklarasyon sa mga nagdaog nga kandidato. Sa karon 149 na sa 173 nga COCs ang nag-canvass. Ang 24 nga nabilin ang ginabugusan sa 19 ka manual overseas COC, isa ka manual COC nga gikan sa Vulnerable Sector Office, isa ka COC gikan sa 63 ka mga barangay, isa ka electronic COC gikan sa Lanao del Sur, isa ka electronic overseas COC gikan sa Hong Kong, kag isa ka electronic COC gikan naman sa Jordan. Ginpaig naman ni Garcia nga hindi tanan nga nabilin nga COCs ang mag-aabot sa mga adlaw Domingo bangod nga wala pa nakapatigayon sa special election sa Lanao del Sur. Gin-propose ng Department of Education kung DepEd sa Commission on Elections sa Comelec ang dugang nga 3,000 pesos nga bayad para sa mga manunudlo nga nagserbe sa nakaligad nga piniliaya. Ang dugang nga bayad ang para sa overtime sa mga manunudlo bangod sang problema sa mga vote counting machines kag SD cards. Sa karon nagapakig-angot naman ng DepEd sa Comelec para sa honoraria sa mga manunudlo. Ginaikutan naman sa nga ahensya ang allowance sa mga manunudlo nga wala pa mabayaran tubtob subong. Masobra 52,000 ka election returns ang nadala na sa command center ng Poll Watchdog na Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kung PPCRV sa University of Santo Tomas. Ini ang 48.31% sa kabilugan nga 107,785 ka election returns para sa 2022 national and local elections. Sa mga na-transmit nga ERs, 34,857 ang gikan sa Northern kag Southern Luzon, 10,033 ang gikan sa National Capital Region, 5,778 ang gikan sa Visayas, kag 1,398 ang gikan naman sa Mindanao. 28.5% pa lamang sa mga election returns ang na-encode sa PPCRV. Ginkaka si Presidente Rodrigo Duterte ang tanan nga pinalidad nga ginapatong sa mga kadete sa Philippine Military Academy o kung PMA. Ginanunsyo ni Duterte nga ining amando sa iya mensahe sa graduation rites ng PMA Bagsik Diwa Class of 2022 sa syudad sang Baguio. Wala sang pinalidad nga pagatubangon ang tanan nga underclassmen umalin sa second class tubtud sa fourth class sang Cadet Corps. Sa mga naggraduar, 49 ang babae kag 175 ang mga lalaki. 125 sa mga nagtapos ang magapakigbahin sa Philippine Army, 52 ang sa Philippine Air Force, kag 57 ang magasulod sa Philippine Navy. Nagbiya naman kahapon Sabado sang gabi padulong Amerika si Vice President Leni Robredo para magtambong sa graduation rites ang agot nga bata nga si Jillian nga naga-eskwela sa New York University. Ginshare ni Ike Robredo ang isa ka video sa diin makitaan si VP Leni kag mga utod sini nga yara sa eroplano. Sa piyak sang iya biyahe ginklaro ni Robredo nga iya sa gihapon pangunahan ang pagpreparar sa paglansar sang Angat Buhay program. Isa ka non-government organization nga ginabugusan sang kalabanan nga mga volunteers nga nagabulig sa iya kampanya. Dugang pa ni Robredo may mga pagpanghanda naman nga ginahimo sa karon ng Office of the Vice President para sa opisyal nga turnover sang opisina. Ang pahig ni Robredo ang iya ginpost sa iya nga official social media account. Sa iban pa nga balita national, target sang gobyerno sa COVID-19 vaccination program nga mabakunahan ang 77 milyones o kon 85 sang targeted eligible population sa katapusan sang Hunyo sang sininga tuig 2022. Sunod kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergeres sa karon nabakunahan na sang COVID-19 vaccines ang 68.5 milyones nga Pinoy, rason nga jutay na lang ang ginalauman nga madinalag-on nga marambot nga target. Gireport man nga nakabakuna sang 7,407 ka individual sa mga gintukod nga vaccination sites malapit sa polling precincts sa tong Mayo 9. Nang patikay naman sa Special Vaccination Day ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, magod manubo sa gihapon ang vaccination turnout sa nasambit nga lugar.
Apisar nga may na-record nga kaso sang BA.2.121 na Omicron subvariant sa pungsod. Ginpayag sa Department of Health nga padayon sa gihapon na pagdubo sang kaso sang COVID-19. Sa laging handa press briefing ginpayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala sa gihapon sa na-record nga pagtaas bisan diin man nga bahin sang pungsod Pilipinas. Suno kay Vergere mas manubo man ang na-record nga kaso ikumparar sa mga kadamuon antes nagluntad ng Omicron variant. Sa atong Disyembre, yara sa 254 ang na-record nga bago nga kaso kada adlaw kag yara sa 146 na lamang ininahalin Mayo 6 tub 12. Apang ginpayag man ni Vergere nga padayon sa gihapon ang ilang monitoring sa mga lugar nga may magamay nga pagtaas ng kadamuon apang hindi man ini mangin rason para magtaas ng kadamuon sa mga naospitala. Nagapati si Vergere nga dako ang bulig sang bakuna rason nga napunggan na pagtaas ang kaso sang COVID-19 kag ang padayon nga pagsunod sa mga health protocol. Sa pinakauli nga balita national, igasumiter na sa Department of Labor and Employment kon dole ang wage orders sang National Capital Region kag Western Visayas Tripartite Wages and Productivity Board sa National Wages and Productivity Commission para sa pag-review. Kung maprubahan, ipublish sa pamantalaan ang mando kabangin epektibo 15 kaadlaw matapos ang general circulation. Sa statement sang dole, ginpayag sining ang RTWPB NCR Wage Order Number NCR 23 ang ginpapanawag sa Mayo 13 kag ang Wage Order Number RB 6-26 ang parehong aprobado na sa regional levels. Nagapati ang dole nga ang panibag-o nga development na makabulig hatag proteksyon sa kapin 1 milyon nga mamumugon nga nagabaton sa minimum wage ilabi na sa pribado nga establishmento. Apang napahayag naman sang pagkabalaka ang Employers Confederation of the Philippines o ICOP bangod sang ginpayag tuman kadako nga saka sa sweldo. Suno kay ICOP President Sergio Luis Jr. may makasarang ang dalagko nga negosyante sa pagpasaka sang sweldo apang problemado naman ang mga magagmay nga negosyante nga gamay lang ang income kag apektado pa sang pandemya. Sunday edition sa aksyon. Una sa balita. Una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Good evening kay Ma'am Inday Blasa and good evening as well kay Sir Eddie Laos. Thank you so much sa pag-monitor. Kag inyo na batian na nagapanguna nga mga balita lokal kag national diri sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition karon nga adlaw Domingo, Mayo 15, tuig 2022. Standby na sa mga sunod nga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa liwat akong inyong atag balita Aksyon John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo.